Abisala Encantadix. May patrivia si Direk Mark Reyes sa Instagram post recently kung paano niya nakuha ang pangalan nga Deia para sa mga sangre sa Encantadia Chronicles sangre. Sunod sa direktor halinini sa pangalan sa anak ni Isa Calzado in real life nga si Amihan naman sa Encantadia. Si Angel Guardian nga mag-portray sang role bilang Deia, proud gid kuno nga naging katrabaho ng sadto si Iza. Most supportive BFF si Rhian Ramos kay Miss Universe Philippines Michelle Dee. Sa iya Instagram, gin-share ni Rhian ang photos nila together nga may captions ang suporta para kay Michelle kag instruction kung paano mag-vote online. Natala na nga magbiyahe pa El Salvador si Michelle para sa Miss Universe 2023. Samtang yari naman ang mga eksena nga di mo dapat mamiss sa ulihing tatlo kagabi sa Maging Sino Ka Man. Ang plano ni Gilbert nga mag-frame up kay kag Monique manginma dinilagon bala sa pagkadula ni Alex. Mahibaloan pa bala kung sino matutun nga nagpatay kay Chad. Inakagiban pa nga kinig aksyon nga mga eksena ang bantayan sa ulihing tatlo kagabi sa Maging Sino Ka Man sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.